Napay isa ka construction worker matapos nga nakuhaan sa masobra 1 milyon nga balor sa ginapatian Shabu. Sigin patigayon nga drug bypass operation sa City Drug Enforcement Unit sa Barangay Tabuk Suba, Haro, alas 8:40 sa gabi, Abril 11, 2024. Ang arestado mo si Alejandro Anito, 31 anyos, kag-residente sa Barangay Cubay, Haro, Iloilo City. Nabaklan ng arestado ng isa ka plastic sa siya sa ginapatian Shabu gamit ang 10,000 pesos nga bypass money. Dugang nga na-recover siya nga paginakop ang 11 pagid ka plastic sa siya sa ginapatian Shabu. Kagiban pa nga mga non-drug evidence. Interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Lieutenant Colonel Antonio Benitez Jr., Chief sa City Drug Enforcement Unit. Nagkabaton sila sa reklamong may nagabaligya sa illegal nga droga sa nasambit nga barangay. Validate naton to record check nga ang ining suspect is previously arrested 2019 kag ini siya na-release 2022 sa kaso nga pagbaligya man sa illegal nga droga kag ini siya badak listed man sa Barangay Cubay kag drug surrendering. Mga ka K5 ginabanta sa 60 gramos ang na-recover nga suspected shabu kag may ara ini sing estimated street value nga 1,200,000 pesos. Balita nagikan sa distrito sang Haro. Ako si ka K5 Eric Canyazares para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Galingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by, do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.